Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Aksyon Radio. Sa ngalan ni Aksyon Fred Salanga, kung naman Aksyon are TayhoponNo checking in until 7 in the morning. Aksyon Radio. Bangod sang luyag no kagustuhanan sang LGU diri sa syudad sa Bacolod nga mapaganagan ang cases, especially nga subong klaro sa bilogo nga Pilipinas mas taas ang Bacolod City kung cases compare gani dito sa bahin sang Iloilo. Aksyon Radio. Grabe no? Ang cases ng COVID-19 ang Bacolod City isagid sang ginmuno no less than the President Rodrigo Roa Duterte. Sa iya siniminsan nagbiga na gabi siling Bacolod City dito sa may areas ng Davao, iban pagid ng malugad dis Pilipinas. Yan ang ginang gusto nyo matabo man, nga do kabudlay gid sino magsulunod sang maginapatuman nga mga protokol nga dapat amo na ang makapahagan-hagan sa ginakabalakan nga pagtaas ng cases. Naway gid ya effect sa inyo aw? Aksyon Radio. Dire sa aton syudad sa Bacolod, may ara na sang mando. Nga kinahanglan ang mga police stations magabulig sa kampanya sang syudad. Ini sila magabulig no para sa pagpangdakop kapin pagid sa mga hubines 18 anyos, mga minor 18 years old below. Kundi hindi naman sila pwede dapat magluwa subong. Tiyang mando dinakpanay na, no? May ara na sa mga multa. Tigaling mo na bala, sulit-sulit lang kita sinimo. Dinakpanay, multahanay, may task force disiplina, may ara man sang PNP nga naga libot, remind, pagka daw mo nagasunod tanan, kalmahan naman, o ti ara naman liwat, balik naman sa normal nga pagpasaway. Aksyon Radio. In short, ini nga pandemic, ang iya mensahe kagindala sa aton, na tuman ka klaro, ginapakita lang isang sining COVID-19, kung ano naging katiga sa aton bla, paintindihon, kag ang pagsunod naton sa simple nga mga mando kag regulasyon, no, ang ginapatuman sa gobyerno para sa kayuhan taman, dukpudlay nagigali sa aton, you know, doy nang kabudlay na gid para sa aton nga magsunod sa simple nga mga bagay. Aksyon Radio. Ako ga respeto ko. Sinang mga tao nga nagasiling ti anon tani kay kapaningwa kami. Agud mabuhi kami alangan karon hindi kami magluwa kag magpangabudlay. Yes, correct na. Pero ti dapat may kapid na ni because ang realidad hindi niya madula ang COVID-19 na niya. Aksyon Radio. Ikinanglan parisan naton sang paghalong. Kung nagapangabudlay kita kasi tutuod lang, hindi naman sarangan sa gobyerno. Iniiso mo nga sitwasyon, no? Kung hindi kita magsunod, hindi ka magtaas pagid ang aton quarantine status, magsunod kita sa Iloilo, may mga quarantine pass, sadya gini. Aksyon Radio. At the end of the day, kung magsigi-sige ni, kay bisa ng Okta Research, gasiling, ini nga malugar kung hindi ka mo gani magalong, sigurado gid, no? Nga magalala pagid ang sitwasyon, magadamo pagid ang kaso sa COVID-19. Bisan pa sa mga tao nga tubtob niyan, why nagapati nga may virus? Kung minsay sa inyo, please. Kung why mga may gapati sang virus, inyo na iya. Ang importante siguro, sunod kita palihog sa protocol because ang bottom line sinitaran, luyag naton tani nga makatibawas
sa sining krisis nga aton ginatubang. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Kaya kontra Wala mo niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable at ang balita, kagaya nga na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline.
Maayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon, Balita, Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman palamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga na pangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa Kwenta na Aksyon Radio Philippine Standard Time, Ario, kundi by July, matapos na nimo ang klase o school year, calendar year, or school year 2020-2021. Di bangod man sa pandemic, kundi bago ang approach ng inimo subong, no? Amo na may modular o may module, may online class, may ara mga ni proposal nga sa mga dalagko nga mga colleges, kinanglan may ara na sang selected nga mga klase nga dapat gid may face-to-face. Ari lang akon pamangkot, kundi subong ang namin nga balita di sa DepEd Negros Occidental kag DepEd sa bilog ng Pilipinas in general, di may special hardship allowance ang mga manunudlo mo, pro may panawagan gani ang mga teachers nga dapat increase naman taning ilas ning sweldo mo. Ariho kay kundi subong damo gid kapin pa elementary, why gid masyado online kay damo di pigado sa public nga hindi ka sangkol nga magkon sa cellphone or gamiton para sa online class. Tiambot tanong sa inyo man, sa mga parents, sabi pamangkot ko sa inyo. Kay Ario, ako personally, kapon nag-experience ko sa latest nga ginahatag nga module sa bata ko bala. Ay, purti ka budlay, ihado mo, inang i-search mo man matuod, kundi labot nga recall mo, i-refresh mong emotion nga paminsaron sa mga klase ang kabataan, pero subong tilain, medyo upgraded na ang mga klase mo sa kabataan. Yawan, hindi ka magpati, siling ko, magamuni bisan bata, kung bisan nun ikalam, budlayan ni siya magsabat mo, magamuni. Ambot anong plano sa DepEd sini, kundi kondason bulan, matapos na nibe, may plano ng DepEd nga ang tiglikom diri, taga-aton man sa Negros Oriental, kung anong approach ngay mo naton by next year, the same ini nga approach sa gihapon, module gihapon ngay ng kabataan, do way gid sang namangan. Anong proposal sini? Bangod sining kabudlayan subong nga kon in terms of education, ako ya personally kapati ko nga ang iban nga maginikanan nga natakaan nga magtudlo sa kabataan nila, sila yang ginikanan nga kabalo-balo kang naka-eskwela, naka-graduate. Amo niyang na-refresh ang ila paminsaron sa klase sa elementary mo, high school, sila niyang nagtuon liwat. Dapat kani sila katagan ni grades mo. Pag amo ning sitwasyon, siling ko ka problema pagkitangdaan sumungan ako budlay magsunod sa kabataan sa ila bisan sa simple nga mga bagay. Yawer, siling ko kung mag-amo ni liwat yapon by next year ang approach sang aton educational system sa Pilipinas. Siguro, kung magsigi-sigi, nindamo pag kabataan ni nga magmango mo. Ha? Abot ina yung personal kong observation, pero duro pag yun mga estudyante nga mga mango sa uli kun amoning sistema kag dawaya plano subong ang DepEd pa kung ano nga approach ang ato nimuon. Kung ano pag yun ang sarang tamahimo na amo na siya ang isa sa mga bagay nga ambot. Paano ini mabuligan
ang percentage sa mga dropout, sa mga way na naghatag interes sa mga module nila kag nagapasa sa school, kumusta man na yan? Amo nang isa ka dako nga problema? Linibo na ka. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito.
magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Alas 6:59, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Huwag nagkikita tiyempo. Mga mensaheng ipadala nyo karon naton basahon ng iba na sa Aksyon Hotline. Padala ka mo liwat para aton ina matagan gid sang tiyempo. Sa ngalan sa inyong regular anchorman, Aksyon Fred Salanga. Ako naman Aksyon at Tayhopon. Salamat una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,